pagkadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita ng kala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan bakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita magdala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay sa bisan anong at kahintangan responsable nga pagbalita pagkain nga ipalagnan manasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalanggan. Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radyo padayon Aksyon Radyo padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilising nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza 24 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Isa kaadlaw dagid lang ang nabilin, Paskwa na, 8 días na lang. Abi-abihon ta na ang tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. COVID-19 Healing Center sa Cadiz, amat-amat naman nga nagakapuno sa mga gin-quarantine. Kapin 800 ka mga Negrense, LSI magaabot subong nga weekend. Pagbaligya sang firecracker vendor sa reclamation area, gilayon magaumpisa ing kaso mapirmahan sang Bureau of Fire ang ila permit. Security Agency sang Armored Band nga nakabunggo sa 57 anyos handa magbulig sa pamilya sang napatay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Matapos ang brutal nga pagpatay sa isa ka pulis sa Mag-Iloy sa Paniki, Tarlac, liwat ginbuhi ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang iya panawagan nga mabalik ang silot na kamatayon sa Pilipinas. Suno kay de la Rosa ang ginhimo sang pulis nga si Jonel Nuesca nga cold-blooded killing, double murder, kaginius crime, silot kamatayon ang nagakadapat. Suno kay de la Rosa tubtub subong nagapabilin sa gihapon sa komitiba ang ginaduso nga pagbalik sang silot nga kamatayon sa mga makasiligni nga krimen. Naibalaan nga mismo si de la Rosa amo ang nagduso sang among hagna. Samtang si Presidente Rodrigo Duterte naman ang nagaduso sang hagna nga nagapabalik sa silot nga kamatayon para sa mga kaso sa mga drug trafficking kag kaso sa illegal nga druga. Tapalan gid ining si Nuesca nga ni pananglitan ibalik
ang silot nga kamatayon. Sigurado, ang magapamalabag sini amo ang sektor sang simbahan. Alin sa una, tubtob subong, lubos gina pamalabagan sang simbahan ang silot nga kamatayon. Sa pagpati sang simbahan nga ang Dios ang nagtugas sang tao, kag wala sang tao nga may ara ini sang kinamatarong nga pagpatay. Amo ina ang tindog sang simbahan. Apang pila ka mga sektor padayon nagasinggitan ibalik ang silot nga kamatayon. Nga aman, bangod sang pila ka mga makasiligni nga krimen, ang pagpatay, paglugo sa mga minor de edad, kag iban pa. Suno sa pila ka mga sektor, dapat na mauntat ining pila ka mga indi Diyos nun, kag sapat nun nga buhat sang pila naton ka mga kauturan. Nga kun buhion mo sila, liwat naman magahimo sang among krimen. Amon na blambot silingon, kung madakpan mo ang kawatan kagbuyan mo, pagwa sa bilangguan kay wala palangabuyan, mangawat man sa gihapon. Dakpon mo ang nagaduso sang druga, pagwaon mo sa bilangguan, wala trabaho, maduso man gihapon sang druga. Kriminal, manugpatay tao, pagwaon mo, hilwayon mo sa bilangguan, pagwa ya sini, mamatay tao man gihapon. Amo na siya ang ginaduso sa iban nga dapat na tapnaon, dapat tapuso na kung ini siya isa ka kriminal, mamatay tao, o ang iban dira ang ila sini trabaho, pang-hold up, pamatay, panglugos, dapat na nga dulaon sa kalendaryo para hindi na mabalik ang mga krimen nga ila ginahimo. Amo na ang tindog sa pila ka mga sektor. Apang sa pila naman ka mga sektor katulad sa mga nagatuo ya sa Dios, hindi luyag nga ibalik ang silot nga kamatayon. Di batihan pa ina, ginaduso ini, pananglitan makapasar, ang ilatunan ano nga klase silot nga kamatayon ang i-apply sa pungsod Pilipinas. Sa una, silya elektrika, iban lethal injection, kag iban pa. Ang lami gid ang panugyan bala ni Alvarez amo tong kampyon nga ikrimit buhi. Puerte to ya. Amo to ya ang pinaka-kontrobersyal. Abi ko na mo nang imuon nyo. Kung daw hindi magwanta nga kriminal, isulod na lang kag ikrimit sunugon buhi. Bakalain guro no? Na blang ginahigtan ka? Pagkatapos, isulod ka sa nagadaba-daba nga kalayo, pagwa mo abo, kalain, purti ka pintas nga klase sa kamatayon. Inadipindi pa sa pag-aprobar sang aton mga mamalida, kon bala, aprobahan o kon hindi, ining karon ginadusogid nga silot nga kamatayon. Hulaton tayo na sa tuig 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na sa Bilog Gadak, Banwasang Bacolod, Bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Advance Merry Christmas para boss. Pizza 25 na boss, Paskwaged. Ang akong regalo sa inyo, ipangamuyo ko gid ang inyo ikaayong lawas, kag matahom nga boss damlag sa tuig 2021. Kabay pa nga mag-asinso ang inyo pangabuhi. Kabay pa nga makaulo alibantar ang aton mga imol kag pigado nga mga kauturan sa masunod nga tuig. Amo ina ang akon pangamuyo para sa aton mga tagpalamati. Kag labi kaglabaw sa tanan. Pagbutlak sang adlaw sa tuig 2021, ara kita sa gihapon. Ara kita mapag-on, mabakod, nagpakigbato sa COVID-19. Amo ina ang akon sini-wish sa aton mga tagpalamati. Kabay pa nga sa gihapon, pariwas ang kinaandan nga tuig, ang aton sini-obligasyon ipatuman, ang aton trabaho padayon. Kag labi kaglabaw sa tanan, ang
paghatag sang maayong palangabuyan sa inyo tanan-tanan. Kag makakas na ini, kag magwa na, mag-iskerda na si COVID-19. Sa sini nga mga tinion, ang aton patrol nagalambiyong na sa mga dalanon sa Dakbanwa sa Bacolod, subong man sa pagdulong sa aton sa nagapanguna nga mga balita. Kamusta na ang mga merkado? Kamusta na nagapanguna nga presyo? Kamusta ang simbahan? Kamusta ang aton mga driver? Puwerte ang traffic kahapon. Gotok ka ang aton downtown area, gotok ang mga mall, gotok ang pila ka mga restaurant, gotok ang pila ka mga balaligyan sa padayon nga pagpangumpra wala tuo sa aton pumuluyo kay naabtan na sang 13th man pay kag bonus. Ang reklamo ini magwanta sa traffic, amo gina. Natural lang ina kung may okasyon, labi na sa holiday season. Tawagan tang aton patrol, agapan naglambiyong na sa pagdulong sa aton sang mga balita kag impormasyon, sitwasyon kabilugan sa Dakbanwa sa Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sean Fred, good morning. Subong kaagahon, katapusan na nga adlaw sang simbang gabi. O kung misa di Gallo, kay karon sa gabi, amo ni ang simbang gabi. Karon da kunti misa di Gallo o misa sa kaagahon, and at the same time simbang gabi karon giniya Aksyon Fred, ang misa sa gabi kabali katapusan nga adlaw sa nobina, siyam ka adlaw sa pag-attend sang Santos ang misa, silbing nobina kagati, of course dala na diri Aksyon Fred ang ila sining mga wishes, kag ang ila sining mga pangabay nga kabay ang ila sining mga handom matuman silbing regalo, no, Aksyon Fred, sa aton sining mga kauturan sa sining adlaw sang Paskwa. Ang pila naton nga mga kauturan sa karon ang ari na sa tagsa ka mga simbahan aga pa Aksyon Fred, ginagyan na sang patrol ang area sa St. Jude Tadeos Parish nga nag-umpisa naman sa misa Aksyon Fred, no, sa sining kaagahon ang St. Jude Tadeos Parish dira na pahamtang sa area Aksyon Fred sa Alihis, no. Diin subong man sa sining man nga kaagahon liwat naglambiyong ang patrol ari diri sa area sa downtown. Ang manami sa karon kay nagdadamo pagid ang puwersa sa mga kapulisan. I think Aksyon Fred nga gin doble, no, ang puwersa sa ang puwersa sa mga kapulisan. Nalakip na diri ang mga force multiplier, and at the same time ang mga barangay tanod sa idalom sa barangay 10, mayroon man diri Aksyon Fred sa idalom sa barangay 9 or rather 11 kag ang barangay 12 nga nag-attend man, no. Pag-attend Santos nga misa, and at the same time nagkari sa pagbantay sa lakat sa tiyempo Aksyon Fred. Ang mga tao sa karon kunti damo halos puno na sa sulod sang simbahan sa piyak siningang kinapatuman man ang social distancing. Pero Aksyon Fred, mga tao sa karon nga nag-attend sa Santos nga misa dirgid na pahamtang sa tubang na sang San Sebastian Cathedral, ang nami diriya kay nakalinya Aksyon Fred mo. Nami digidya lantawon kay once na mga tao kitantayang may linya na kabahin na bala sa ila sining pagdisiplina nga magluwas nga may linya, may face mask, may face shield Aksyon Fred, no, which is I think isa ini sa pinaka the best. Ang laragway karon, no, sang Bacolod City Public Plaza daw ordinaryo nga adlaw kumakitaan mo nga damo tao Aksyon Fred. Pagkadamo sang tao sa sining kaagahon Aksyon Alvin, yes, magsiling ka mo tao, magluwas sa sulod sa simbahan, kagwa simbahan sa plaza publika, may ara pang tao, puno. Yes, Aksyon Fred, damo mga tao. Bain ka pakuha picture, kikunti ang laragway sang stage ta sa kataho mo. May mga picture, may mga kuan bala, mga Christmas lights.
ari diri sila nagapakuha sang pictures kay komo masanag ang Bacolod City Public Plaza. Ari diri ang iban nga nagapungko na sa kilid while ang iban diri action na Fred nga uro istoryahan ay kunti mga benches kita. Wala na traffic. Wala sang traffic sa karon action Fred no. Kay nagalambiyo nga ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1 sa sining aga tahom lang taon action Fred no ang entablado sa Bacolod City Public Plaza ang kalabanan ng ari man na diri. Of course action na Fred may harap pa gani aga pa kita mo ng stroller bala iya sa bata. Amo ni ari man na diri ginalingaw man ang mga bata action na Fred nga iban kapakuha pictures sa mga angels within sa area sa Plaza Publica Action na Fred no. So kung lang taon ta ang I think ang mga bata diri nga hampang-hampang sa karon para lang malingaw no. Kay exempted man ang mga bata siguro Action Fred kay upon man ila sini nga mga ginikanan nga ari man diri sa karon. Although sa piyak sini ari man ang katapo o mga barangay tanod sa sining kagahon sa pagbantay man action na Fred no sa aton sining mga kauturan. Ginbisitahan ta man ang pila ka mga lugar especially action na Fred no ang Bacolod or rather ang merkado bukas naman no para sa aton sining mga kauturan nga luyag man magpamalaklon sa sini nga kagahon ti bukas naman kag preparado naman ang pila ka mga nagabaligya sa diin damo man may mga bangros na to kagina may aray ni action na Fred ng mga nanari-sari nga klase sang mga isda. Uy ginbisitahan ta action na Fred gali ari kita diri kay panglakaton para makita taman ang kuan kay bukas na ang mga nanari-sari nga mga prutas diri sa may fruit section. Ladlad na sila, ladlad na? Yes sir, no? Ladlad na sila action na Fred. Nag-amat-amat naman sa pagbaligya ano mga available subong nga available subong action na Fred, mga mansanas, ang of course oranges, ang country action na Fred, mga kiyat kag may wala ni action na Fred. Kitaon ta naman ang ibang diriya ladlad na galing kiti ang ibang nga mga bantay ni daw tulog pa. Pero masanag na action na Fred no. Masanag na makita mo na sa aton sa lingin padala kay Sir JM diin na ara na action na Fred halos na prepare na. Ang mga oranges may tag 5 pesos. Pag kung ano ni orange ni o kung basin lain nga klase kuton tani ibla kay ang una natang ginaton gid lang ta diri action of Fred medyo tulog pang bantay pero ba ang ibang diri action of Fred mga babae o basin aral ang skilled lang bala kay da pang kalabanan diri action of Fred masanag lang og galin mangkuton tani sila kung taga pila subong ang presyo sang ubas. And at the same time, although may nakabutang naman diri, apple is 10 pesos. Pungkan gali in action na Fred. Nabutang sa plastic, tag 5 pesos. Nabutang na isa sa plastic action na Fred. Nanari sa area. Actional din. Yes, sir. Balo ka nga, pulo party nila na, kay kapati ang Pinoy, nga pagbulag sa tuig, kinalang maibutang kada 12 hasta 13 ka mga prutas kay good luck ina. Sobot silingon, pizza 24 subong, buwas 25 Paskwa, amo na sugod, bakla na isang prutas, tub-tub pizza 31. Ay, kampiyon gali ni action na Fred, no? Actually, ang diriya sa aton sining mga kauturan, no, gusto nila 13 fruits o 12 fruits. Ang Fiji apple, mabakal diriya. Kung dagko nga Fiji, wala action na, Fuji rather, no? Fuji apple, dagko ni siya, pero 25 pesos mo. May aragagmay 10 pesos. May ari diriya nga China ponkan, duha sa 25 ka pesos, no? May ara manggali diriya mga pears bala, peras ni Guru Action Fred, tag 30 pesos. Amo ni ang available sa karon. May ari man diriya
ang ubas wala ta presyo sa ubas kung kuton tabi si tutubi kung pila ang ubas. Sir, tagpila ubas niyo, sir? Tangang ubas niyo tagpila? Na 250 kilo. 250 seedless ni siya, sir? Seedless na. Ang iba niya may mga seeds so kung pareho presyo. Ang iba may mga liso. Ang ibang diri action na Fred may mga liso man, no? Amo niya 250 ang kilo. May available man diri action na Fred nga mga kiyat-kiyat, mga gagmay ni kaga iban pa. So ari ka diri sa downtown na area malingaw ka man temprano pa. In fact, mas maayo gani kung temprano pa magpamalaklon. Unlike kagabi action Fred, kita mo to damo tao gabi, no? Kahapon bala nga nagpamalaklon kay Portigid ang traffic hindi magwanta. Oo. Makasakay ka bisan magtaksi ka kag maipit sa tunga. Sobra lapit sa kauras nga makalusot ka. Porte nga pagka-traffic, porte nga pagkatao. So ang silingon, grabing kumprahanay gid. Ti karon nga adlaw, relax na sila puluyan kay kumplito na. Ang ila sini iplastar karon sa gabi. Kumplito ni kalabanan subong ang makita mo sa lamisa karon ang may mga sarang-sarang, may hamon, may litson, may prutas, kag iban pa. Amo na ang ginamakita mo sa lamisa. Pero para sa aton nga mga imol, ti ang makita nila sa aton lamisa mga pandesal, pansit, kag iban pa. Pero may ara man, bisan jutay lang. Yes, action na, Fred. Ang importante diri, ululupod kagang mensahe diri action na Fred sa Pasko basta ululupod ang pamilya nga may pinalanggaanay kag pag-intindihanay bisan na nung klase sa handa sa lamisa importante o kumpleto ang tanan action Fred, no? Especially ang kada isa makabatsag sa pagpalanggaanay kag pag-intindihanay ti mayad man, no? Kapin pagid kung ang handa nimo mas kampiyon pagid ginalauman ko gani siling ko siguro iwik na mga baboy subong ginahanda kag para malitsyon, no? May mga manok man, litsyon manok, basta litsyon pwede man gani litsyon nga pato. Turkey, which is gina-expect mo sa tanan, tumalagsahon sa Malaka nga may turkey nga lechon action na Fred, no? And at the same time, ang pila ka mga sitwasyon na diri sa area sa downtown, kaga area man sa simbahan kagang Laragway karon sa San Sebastian Cathedral. Kumaring pila ka mga sitwasyon kagang sitwasyon sa patrol kaga sitwasyon rather sa syudad sa Bacolod ang ginadulong sa inyo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C nagapabakod nagapabaskog sa ngaton tagsa rekta sa Burgos, or rather Bacolod City Public Plaza. Redaksyon Nani Kiraw. Ang aksyon nyo, aksyon Alvin Grama. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Merry Christmas advance sa aton mga tagpalamati. Ari kamandire sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, diin kaman nga bahin sang kalibutan nga nagaupod karon sa aton nga kagahon. Merry Christmas advance para buwas. Kabay pa nga hamungaya na ang pangabuhi ninyo sa masunod nga tuig 2021. Anano, maayong panahon na ang tail-end lang sang frontal system ang nagaapekto sa extreme northern Luzon, ang bugos nga Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, kalakip ang Calayan Islands, amangin magalumon ang kalangitan, nga bay lapta-lapta nga pag-ulan. Mahinay tubtob kasarangan gikan sa nasidlangan ang nagaluntad sa Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands kag ang Baybayon, mangin makanay tubtob may pagbalod ang
kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:24 na una naton nga pagpanamyaw Merry Christmas sa aton tagpalamati nga nagaupod sa aton karon nga kagahon kay Bia Jonathan, kay Jeffrey Pamoso, kay Aida Caceres. Ako maldita, ara siya sa Hong Kong. Kamusta da ang imo sini pamaskwa sa Hong Kong? Kay Ann Iha Tries Homoles, kay Miriam Lipalam, kay Imbong Jucampo, kay Alex Puentes, kay Noel Amara, kay Bibot Gido Batos Batusan. Ba, si Tuto Frank Nabisaga, aga pa siya nabuta. Frank, morning. Kay Marso 9, kay Philip Proilan, kay Jore Montiliano, kay Melvien Peñapel, kay Jose Mungcal Turilla, kay Ganghe SJ sang Switzerland. Kamusta ka dira? Kay Pilinora Oliveros, kay Dideni Juna, kay Francisco Muñoz, kay Steve, migo ko ni Mira Flores dira sa Australia. Silinya Australia with love, Berteba. Kay Ronnie Sidayon Gordon, kay Alex Muntisa, kay Cory Bidaha, kay Erne Odasco Lidas, kay Mark Aligen Arbolario, kay Elizabeth Malaka Gamala. Merry Christmas sa inyo. Kabay pa, malipayon ang inyo sini pamaskwa labi ni boss kagkaron sa gabi. Kabay pa, ipangamuyo ko mapuno ang inyo lamisa nga saluhan sang bilog ninyo nga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na. Ang ato naman yang mga plantador, good morning, kamusta? Kamusta ang inyo produksyon? Kamusta ang iban na migado? Bangod ang patubas sang plantador pigado. Ariho, basi makabulig ini sa inyo gamit Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio